This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka online seller nga karon yara na sa abroad ang wala nagauntad sa pag-ulikid siya mga kasimanwa. Nakaagi man siya biktima sang scam pero wala ini nagpugong para mapadayon niyang pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kilalahon nato ng anay youth leader nga upod sa isa ka foundation sa lawas, nagapatigayon sa isa ka outreach program sa mga kabaranggayan sa Bacolod. Sa sining nga episode sang Baganihan. Sa lamharon niya pala nga edad nangin misyon na ni Mea Yosores ang mag-ulikid sa mga nagakinahanglan. Wala man siya nangin mapalaron siya pagpapili sadto bilang sangguniang kabataang kagawad, pero wala ini makapong sa iya pagsuporta sa mga community outreach program. With or without allowance, ara daya ang passion mo yung ma-serve ka bala sa barangay nyo. So nag-start ko dito ko nag-start bulik. Nangin volunteer man siya sadto sa pila ka mga organisasyon na nagpalabot sang relief assistance sa mga nakalitan sang kalamidad, kasubong sang bagyo, baha kag sunog. Tugtog ni nasuguran niya ang kaugalingon nga outreach activity sa pila ka mga barangay sa Bacolod. Istorya ni Mia, pigado man ang ila pagpangabuhi, gani nangin mabakas siya sa negosyo bilang online seller. I've been sa Gift Ka Pamilya program, distributing food and clothes and other emergency needs during sang typhoon. Sang nagpeak ang pandemic sang 2020, wala ginlauman ni Mia nga mangin isa siya sa mabiktima sang scam. Ang kwarta nga ginalauman niya magamit kuntani para sa duga nga outreach program ang nadula sa pagpaniplang. Naglabot sa punto nga halos nawadan siya sang pagsalig sa isig katawo. Out of your kindness, out of your trust, tawag biktima sa imo. Till kun ang imo heart ya ara sa purpose sa pagbulig ya mabulig ka gid yan siya po niya despite may mga tao nga gusto bala kumaon ka. Kahit syempre nag-turn into something gito yung. Pero tungod man sang hugot nga pagtuo, nakaamat-amat siya nga nakabangon sa hangkat sang kabuhi. So, it takes a lot of heart to be sure that your heart is really for helping and serving. Kay kung ang heart mo don't belong in serving and helping, later on makapoy ka lang. Ginpadayon niya ang iya feeding program agud mabuligan ang mga nagakinahanglan sang pandemic. Nagtukod man siya sa mga community pantry. Mga feeding programs na kami, may daga-involved na kami daan sa mga activity bila for sunog, mga amona. So may mga pictures man ko, pero sang una pa siya, tapos nang sa church involvement siya. Kaya sa ka-church, hindi pa sa foundation that time. Bisan yara na karon sa abroad si Mia, wala siya nagauntat sa pag-ulikid siya kasimanwa. Upod siya bana nga Canadian, natukod nila ang Chrysalis Foundation. Nangin kaupod niya man ang iyang mga anay kaingod balay sa mga outreach program. Para sa iya, wala sang may gamay o kundako nga bulig. Bangod ang mas importante, among mapabatsyag sa mga nagkinahanglan nga may masandigan sila sa tion sang pangkinahanglan. From the trials that I've been through from the trials nga ginagyan sa kapoy ko, isa ginaya sa nanging inspiration sa akon niya that you always shed light to others nga ang mag-glorify hindi ikaw kundi ang Ginoo. Ang mag-glorify ang mga tao bala matagaan sila hope and inspiration. Plano ni Mia nga magpauli sa madason nga binulan. Tuyo niya nga upod sa foundation mabuligan ang iya mga kasimanwa nga mapangitaan sang maayong nga ilistaran. Nagapabilin nga nangin inspirasyon sang ana youth leader ang iya man kasubo nga mga volunteer sa padayon nga pagbulig sa mga nagakinahanglan. Not because nga nakuha mo na ang goal mo sa life, hindi ka na yung mag-look back sa kung din ka naghalin. Nagalaom siya nga sa dalayon, madamo pang matagaan man sang kasubo nga inspirasyon ang mga nakatibawas na sa kapigaduhon agod maulikdan ang mga kubos. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw,
pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.